Gilayon nga nagresponde ang kapulisan agud i-check ang Iloilo Provincial Capital amuman ang Iloilo City Hall kahapon sang hapon matapos nga nakabaton sang ginaalegar nga bomb threat. Sa interview sa Bomba Radio kay Police Captain Melchor Tolentino, ang hepe sang Iloilo City Police Station 1, iyagin pahayag nga nakalabot sa group chat sang Iloilo City Government ang mensahe nga nagaunod sang pagpamahog. Sa mensahe sang nagpamahog, ginmensionar sini ang Iloilo City Government kag si Iloilo 2nd District Representative Cathy Goreseta. Ginsugid sini nga magatanom siya sang 5 ka bomba subong adlaw sa City Hall kag sa Provincial Capital. Nagdugang pa ini sa mensahe nga dapat magkadto sa Goreseta amuman ang gobernador kag ang mayor sang Iloilo City sa Capitol kag sa Iloilo City Hall. Wala na mensionar sang tagpadala sang mensahe ang tinaga nga bomba apang nagamit ini sang 5 ka emoji o cartoon style nga bomba. Pagkatapos na report sa pulis ang among mensahe, gilayon nga gin-deploy ang mga personnel sang Philippine National Police Regional Explosive Ordnance Disposal and K9 Unit 6. Gindeklarar man nga cleared sa bomba ang City Hall kag ang Provincial Capital apang suno sa pulis patason ang security subong adlaw kag may i-detail nga dugang nga mga personnel. Padayon subong nga gina-trace suno kay Tolentino ang ginhalinan sa nga mga mensahe. Nagpahanumdum ini nga isa ka seryoso nga sala ang pagpalaptas ang bomb threat kag patod nga mga tubangged sang criminal complaint kun mapamatud-an kun sino ang nagpadala sini nga pagpamahog. Nakabutang ko dahil nga magtatanim ako bukas ng limang bomba. Actually, hindi siya word. It is an icon. Isang bomba bukas sa City Hall at Provincial Capitol. Punta kayo. May tapos naging mention na siya nga sa inappropriate word. Kandak nakitiya sa pabitap nag-coordinate kita sa atong Cycle 6 lang para at least makantakan sa paneling at the same time coordination sa mga security detail ng at least preventive measure na daan.